Ineng DJ Cast Negros 10. Ang nagapangunang balita sa Negros Island Region ng amon idulong sa iyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Enero 22. La Castellana kag Canlaon magapresentar sang contingency plan kung ipasaka sa alert level 4 ang Bulkan Canlaon. Isa patay sa pilason sa bungguanay sa duwa ka motorsiklo. Demolasyon sa Barangay 12 sa Bacolod sa Pebrero 28 na ipatuman al 2025. Kag sa Good Vibes, 5 ka mga grupo magakumpit sa Lantern Street and Arena Dance Competition sa Bacalao Jet Festival. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga festival sa bilog nga pungsod nga nagagamit sang suga magapasundayag sa Illumination Street Dance Competition sa Dinagyang Festival 2025. Kabahin na diri ang Bailes de Luces sang Banwa sa La Castellana. Isa sa mga ginabantayan sa Dinagyang Festival sang Iloilo amo ang Illumination Street Dance Competition and Floats Parade of Lights. Ang Bailes de Luces sa La Castellana ang nagpasakop man diri kag nagbiyahe na ang mga dancers padulong sa Iloilo City kaina. Iban nga mga festivals nga magapasakop amo ang Puvu Rolan Afi Festival sang Tugigaraw City, Cagayan. Tanglawan Festival sang San Jose del Monte, Bulacan, kag Pandang Gitab Festival sang Oriental, Mindoro. Ining kitatlo na nga tuig nga ginahiwat ang Illumination Street Dance Competition. Nga ginapasakupan sa mga tribo kag Floats Parade of Lights. Nga ginasakupan naman sa pila ka mga pribado nga kumpanya. Hiwaton ini sa Biyernes ang gabi sa Enero 24. Sa number 9, ginsakaan ang subsidy nga mabaton sang kada banwa kag syudad sini nga Panad Festival sa Negros. Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Salacson nga 400,000 pesos ang maging subsidy sa kada local government unit agud to nga makabulig man sa ila nga pagpanghanda sa ilang nga booth sa ginakabig Festival of Festivals. Sang nagligad nga Panad sa Negros Festival, 300,000 pesos ang naging subsidy sa mga LGU. Samtang, hataga naman sang 50,000 pesos nga subsidy ang kada linay sang Negros nga mga kandidata nga magapakigbahin. Padayon ang pagsinapol sa mga coordinators kag tourism officers angon sa pagpanghanda sang 29th Panad sa Negros Festival nga natalana sa March 24 tubtob 30. Yes, we will continue with that. I think it's 50,000 per candidate. Aside from we increase the subsidy per LGU. For preparation of their pavilions. For the candidates, yes, we will continue with the 50,000. Ang sa LGUs, pila na gini? 400. 400,000. Yes. Sa number 8, dry run para sa rota sa mga Egypt sa BCGC Ayala ang nagapadayon. Ginsugura na ang dry run sang bago nga green route ukon rota sa electronic jeep ukon Egypt halin sa Bacolod City Government Center pakadto sa Ayala Malls Capital Central. Adlaw-adlaw nga nagalibot ang duha ka mga Egypt halin sa Las 10 ang aga, tubtob Las 10 ang gabi, tubtob sa Pebrero 16. Duha ka mga Egypt nga ginapaligyan sa syudad sa Bacolod. Ang nagatanyag sang libre nga sakay sa mga pasahero. Pinagi sini mahibaluan kun bala mayaragin man sang pasahero na nakabenepisyo sa sini nga rota. Nagalabay ang Egypt halin sa BCGC pakadto sa Circumferential Road, pawala sa CL Montelibano Drive, lusot sa 6th Street, patuo sa Lacson Street, kag pawala sa North Capitol Road, diretsyo na sa Ayala Malls Capital Central. Sa number 7, Mayor Albi Benitez plano nga liwat nga ipresentar ang roadmap sang Bacolod sa natalan ang Business Summit sa Pebrero. Nagalabot sa 9.2% ang growth rate sang Bacolod nga mas mataas kung ikumparar sa Gross Domestic Product o GDP sang pungsod nga yara sa 6%. Suno kay Mayor Albi Benitez sining base man sa report ni Dr. Bernardo Villegas, ang Economics Professor Emeritus ng University of Asia and the Pacific sa ginhiwat nga forum sang katapos ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kahapon.
ginpahayag ni Benitez kat tugas ang ginpatigayon o kung ginapatigan nga township projects, kinahanglan nga mapadayon ang paghatag oportunidad sa trabaho kag livelihood. Wala labot sa real estate, gindugang sang alkalde nga na-sustain sa Bacolod LGU ang pagpalabo pa sa negosyo pinaagi sa digitalization programs, pati maandri ang 28% kun 121 million pesos nga saka sa collection gikan sa business applications karon nga nagapadayon ang business one-stop shop. Sa number 6, isang patay isang pilason sa pagbungguanay sang duwa ka mga motorsiklo. Napatay si Marjan Moliero, samtang pilason naman si Ana Makak sa nagbungguanay ang ilag na maneho nga motorsiklo sa barangay Uringao sa Kabangkalan Lunes sang hapon. Sa investigasyon sa Kabangkalan PNP, nagapadalagan sang motor sa inner lane ang babae nga motorcycle rider sang nabungguan niya si Moliero nga nagaliko pawala gikan sa outer lane. Gani nagkalatumba sila nga duwa. Bangod sa mga pilas nga naangkon sang duwa, giningagaw sila dala sa ospital. Apang gindeklarar nga dead on arrival si Moliero. Sunod sa PNP, mayara na sa inisyal nga pag-istoryahanay ang duwa ka mga partido. Sa number 5, mga pampubliko nga mga eskwelahan sa Bacolod ginaplano nga mapabutangan man sa mga solar power installation project. May 24 sa 27 na ka mga pampubliko nga mga eskwelahan sa Bacolod ang nasugura na nga mabutangan sang libre nga mga wifi humalin sang nagligad nga tuig. Pero magluwas sa internet connection, ginaduso ni Councilor Alvictor Espino, pamuno sa Committee on Education sa Konseho nga ma-install ang mga solar power installation project sa tanan nga mga pampubliko nga eskwelahan. Nagapati si Espino nga pagi sa solar power installation projects, mas makakinot ang syudad sa balayran sa supply sang kuryente kag mapabaskog ang kampanya angot sa environmental protection paagi sa renewable energy. Sa nagligad lang at tuig, sa nasuguran sa Bacolod LGU ang solar power installation project sa Bacolod City Government Center kag sa 15 pa ka mga barangay sa syudad, nalakip na diri ang sa Rizal Elementary School sa barangay 16. Inot siya in a way, but at the end of the day, ang impact sa environment. Subong ang nalipat ko sa aton nga capital outlay for that, but damo-damo naman schools, more than 20 na eh. More than 20 schools ang initial. Sa number 4, ACT-CIS Representative Erwin Tulfo nagaduso nga dulaon na ang katapo sang media nga ginahimo nga witness sa kada may drug operation ang otoridad. Ginduso niya man nga ang duga nga mga benepisyo para sa media. Isa sa mga requirements sa kada may drug operation sang otoridad, ang mga dapat may katapo sang media nga magaserbe bilang witness sa kaso. Ugaling masami ang media ang hindi man makasaksi sa bilog nga operation kag ginapatawag pa sa korte kung ginapatigayon na ang hearing batok sa drug suspect. Hindi makatrabaho ang isa ka media practitioner kung may scheduled siya nga hearing. Nahangpan ini ni ACT-CIS Representative Erwin Tulfo nga isa man kanay katapo sang media. Ilabi na ang kabudlayan sa mga reporters kung ginaapaten sa hearing, gani isa sa iya nga mga ginaduso nga dulaon na ini. Isa pa gid sa ginaduso man sang representative amo ang Magna Carta for Media Practitioners o kung duga nga benepisyo para sa katapo sa media. Si Tulfo nga nagapapili man subong bilang senador ang ginimbitar ni Victoria City Mayor Javi Benitez nga magbisita sa Negros kag makilala ang pila pa ka mga mayors. Ginmuno man siya ni Mayor Javi nga kung mangin mapalaron, hindi niya pagkalipatan ang mga taga Negros. You know, I'm working right now doon sa matanggal po doon sa tungkol doon sa amended dangerous drugs law na yung media testigo, pinapaalis ko po yun. Pangalawa, yung Magna Carta po for the media. Nasa Senate na po ngayon, kailangan na lang po i-push. Inaalalayan din po ni Senator Rafi. So tutulungan ko po siguro yung Senate ni Kuya Ben para magkaroon po ng retirement pay ang media. Sa number 3,
Nagaugyon lamang si Governor Eugenio C. Lacson sa death penalty kung ang kaso nga ginatubang sa nakasala, murder. Ining iya nga nangin reaksyon sa hagnagin file ni House of Representatives o kung sa House of the Representatives kung sa diin death penalty paagi sa firing squad ang ipatuman sa mga public official nga napamatbatan guilty angot sa corruption-related criminal charges. Ining gin-propose ni Zamboanga Representative Kemer Olaso sa idalom sang House Bill 11211 ukon ang Death Penalty for Corruption Act. Ang hagna ang nagasakop sang tanan ng mga public officials elected man ukon appointed ayhan sa executive, legislative, judicial branches yadto mga nagaserbe sa constitutional commissions, government-owned and controlled corporations, kagiban pa nga mga instrumentalities katapo sang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police. Ang hagna magasakop sang na-convict sang Sandigan Bayan angot sa graft sa idalom sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation of public funds kag plunder. Para sa gobernador, nagaugyon lamang siya sa death penalty kung ang sala may kangtanan sa pag-utas sang kabuhi. I only agree if the person guilty of a crime committed murder. Pero kung nasa sa drugs lang or maybe plunder or corruption, I don't go for death penalty. Pero if you took away somebody's life, especially murder, yes, I am in favor of that. Sa number 2, demolisyon sa mga balay sa Barangay 12 sa Bacolod, ipaisol sang alkalde sa Pebrero 28. Nagpasalamat si Barangay 12 punong Barangay J.R. Alcantara nga nagsugot na si Mayor Albi Benitez nga mapaisol sa Pebrero 28 ang tanan o kunang natalana nga demolisyon sa mga balay sa likod sa Manukan Country sa reclamation area. Ini makaligad nga iya ini may istorya upod sa mga barangay kagawad na naginyo agud matagaan sang dugang pangatinion ang may 22 ka mga apektado nga pamilya na makasaylo na sa gintalana nga relocation area. Kahapon una ginsiling sang alkalde nga wala niya natanaw posibilidad nga maliwat ang natalana nga demolition sa Enero 28. Kinahanglan masugura ang demolition sa mga ginakabig illegal structures sa likod sang Manukan agud nga masugura na sa SM Prime Holdings Incorporated ang pagdevelop sang lugar kabahin sang 3-hectare property sang syudad nga ila gin-akila. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, sa Biyernes natalana nga mag-present sang ilang contingency plan ang La Castellana kag Canlaon City in kaso nga magsaka sa Alert Level 4 ang Bulkan Canlaon. Sinilamang nakigsapol si Task Force Canlaon Head Raul Fernandez kanday Mayor Romayla Nicor Mangalimutan kag Chubasco Cardenas para personal nga ma-review ang updated nga contingency plan. Sa initial assessment, isa sa luyag niya nga tutukan sa La Castellana among kadamuon sang truck nga pagamiton sa pag-evacuate sang 40,000 ka mga pumuluyo kung magsaka sa Alert Level 4. Sa karon may 4 lamang ka-available nga truck ang Banwa, rason nga kung mahimo magabuhat sila sang MOA para mapunaan ang kakulang. Sabay naman sang Canlaon City, padayon ang ila pag-establish ang ilang mangin relocation site kag pila sa ginatagaan nila konsiderasyon ang lugar sa prosperidad sa San Carlos City kag Barangay Binalbagan sa Canlaon City mismo. Sunod kay Fernandez, isa sa ginalantaw sang OCD among paggamit sa mga unoccupied nga mga housing projects ng gobyerno na temporaryo nga gamiton sa mga evacuees para hindi man manugon ang proyekto. Iga-activate karon nga hapon sang OCD ang contingency plan nga review team kag sa Biyernes maga-present ang LGU sang ilang contingency plan sa Regional Interagency Coordinating Cell. Kabay na ini sang luyag sang pamuno sang OCD nga maangkon ang detalyado nga contingency plan. So this will be on Friday. Una namin isasalang si La Castellana to assess their preparedness at the same time para malaman din namin yung mga gaps so that the respective NGA could provide sa mga assistance and projects
para maano yung para masuportahan yung plano ng LGUs natin. Kag sa Good Vibes, 5 ka mga grupo na talana nga magakompete sa Lantern Street and Arena Dance Competition sa nagailapit nga Bacolodjat Festival. Yari ang report. Makita na sa dalan Lacson ang mga Chinese lanterns patimaan sa natalana nga pagsaulog sang tuigan nga Bacolodjat Festival sa Bacolod humalin Enero 31 hasta Pebrero 2. Ginsiling ni Bacolodjat Festival Chair John Stephen C. nga handa ng tanan ng mga activities para sa pagsaulog sang selebrasyon sa Year of the Wood Snake. Nalakip na dari ang balantayan nga Lantern Street and Arena Dance Competition kundi 5 ka mga contingents ang magakompete. Halin sa 5th Street Lacson asa sa 11th Street Lacson sa Pebrero 1. Sa SM City Bacolod Main Atrium ang Arena Dance Competition kag awarding ceremony sa Pebrero 2. Kag maayo man ini nga tion para mag-explore maghatag importansya sa atong health kag magtukod sa mga maayo na habits para sa 2025. Kabahin sa tuigan nga festival ang Temple Design Contest sa McDonald's Upper East sa Enero 29 kag Chinese Cosplay Invasion sa North Capitol Road sa Pebrero 2. Ang Lantern Dance Competition naman may kita 3 ka arena nga kung diin ma-perform ang atong contingents, masugod alas 7 sang gabi sa 11th Street Arena, 8 p.m. sang gabi sa 5th Street nga stage, 9 p.m. naman sa North Capitol Road, which is our main stage of the festival. Natala naman ang conferment ceremony para sa business tycoon nga si Han C. nga ginakabig adopted son sa Bacolod City kag honorary mayor sa Kahiwatan. Sa liwat antes kita magtakop, may pa-shoutout kita sa aton nga mga live viewers sa Facebook kay Joey Guadalupe. Pa-shoutout ko no sa mga taga Pulupandan, kay Ma'am Jobea Janala, mabugdaw nga hapon dito sa ilaya sa Baguio City. Kay Sir Marcos Magilianos, regular viewer naton sa Taipei sa Taiwan. Wow. Kay Lovely Kitkit, mayong hapon man sa imo ma'am kag sa mga taga barangay Sambod. Kay Gloria Bantigue from Pulupandan, kay John Rubin, kay Jeffy Hevero, mayong hapon sa imo sir, kay Edmar Neri, Lindol Sunyo, Sir Rudyard Miharas, mayong hapon sir, Benji Borlas, Gingging, subong man kay Mary Rose Gorosal, kay Maricon Toleco, kay 30 Ramirez, watching from Ilihan, Bago City, kay Inday Madamay from Kuwait, subong man kay Marvy Aquino, watching from Hawaiian Philippine Company. Shout out daw sa misis niya nga si Eileen nga nagalantaw. Kay Ryan Biliasa, Jeffy Hevero na ambala nato no kay LS na Dogs, na miss siya kuno ang TV Patrol. Kay Romel Galio, Joel Entorio, subuman kay Hansley Mumbai, Nike Balye, Ria Tenefrancia, Kim Infante kag Sugar Chu. Subong man kay nadula ang aton nga tilaban-an no kay Sir Chris Paduhilaw nga suki man naton kada hapon from Narawis, Hinigaran. Kag amoy adtong top stories of the day, tubdubwas ako si Nico Delfin.